Kag sa numero uno sa mga balita, Subo nga adlaw. Isa ka 38-anyos nga crew sa barko nga nagbisita sa syudad sa Bacolod, nagpositibo sa Omicron variant sa COVID-19. May report si Nico Delphine. Ginkumpirmar ni AOC Executive Director M. Ang nga ang isa ka 38-anyos nga lalaki nga nagbisita sa Bacolod ang na-detect nga positibo sa Omicron variant. Pero sunod sa iya, fully recovered na ang 38-anyos nga crew sa cruise ship kag siyang fully vaccinated. Iya na lang ginahulat ang resulta sa ngiliwat nga RT-PCR test samtang yara sa isolation. Considered na clinically recovered, asymptomatic man. Isolated sa Gyapon, hindi man sila gani taga-dari Galing kayo siguro may relatives dari. I think he is originally from Pampanga. Disyembre 15 sa nag-abot sa Manila ang 38-anyos gikan sa Estados Unidos. Disyembre 19 sang nagpaidalom siya sa RT-PCR test. Tubtob nga nagwang resulta sa Disyembre 20 nga positibo siya sa COVID-19. Matapos mag-isolate siyang nakabiyahe sa Bacolod sa Disyembre 31. Suno kay ang wala na makagwa sa hotel isolation ang 38-anyos sang nagwa ang resulta sang genome sequencing sang Enero 1 nga positibo siya sa Omicron variant. Ginotify naton ang hotel kay hindi man siya active case. Hindi mo man siya ma-surgical lockdown kay hindi man active case, recovered naman siya. Okay. It's just that ang problema galing naton sa genome kay late na permeable after the fact na late na nag-abot sa aton ang result. Ginpalawig na ni Mayor Evelio Leonardia ang hugot nga pagpatuman sa mga pagsulundan sa idalom sang Alert Level 2 status tubtob Enero 15 agud mapunggan ang paglaptas ang virus. Bangod ginapaabot man sa Department of Health ang posible pagsakas ang COVID-19 cases makaligad ang bulan sang Paskwa, ginpasalig sang pamunuan sang AOC nga nakahanda ang syudad ilabi na ang mga isolation facility kon kinahanglan. Nico Delphine para sa DGCast Negros.